Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingahapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila playas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasas ang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. None. That's it, Jack. Sige. Pwede mo gid mahimo ang luyang mga himuon nga wala sang hassle. Montesa, Kuhaon mo. Kag patsyon mo. Mas maayo pag Jack. Tungod wala naman sila sang pulos sa susyudad. Halit na lang nahatag nila sila. paano Montesa? Sunod ka gani sa grupo. Para lisensyado ka sa paghimo sina. Ha? Pareho sang natabo sa kababata mo kasi pilo. Ang mga suspitsadong naghahimo sa sa iya. Ikarga ta sa ilangalan ang drug personality. Para kung i-operation natin sila, pwede natin ma-charge nga sila mga addict, puser, ganigin papatay. Montesa, Oo, Jack. Amo lang sinakahapos. Himuan lang sila report. Ayos na na. amot mo sa lingon. Maupod kami sa mga pulis kung Ay, operation hindi. May lakat kita yung aton. Pero nakahibalo ang mga pulis nga nakasakop sa area sang lugar nga operasyonan naton. Ha? Kag samtang nag-operasyon kita, wala sang pulis nga maintra. Patapuson anay nilang aton obra antes sila mag-intra. Amo ba na? Kag sino mo timbre sa ilan? May maubra sina. Kami nang bahala da. Dako nga trabaho ni Jack. Bilog na lugar sa Pilipinas ang sakop sa operasyon ta. Amo ba na? Oo, Jack. Kung wala trabaho, standby lang kita. Ipatawag na lang nila kita kung may ulubraho na kita. Luyag ko siguro ng party sa natabo kay Pilo. Pwede, gid. Pwede, gid. Pero istoryahon ko anay ang katransaksyon ko para makarga ang ngalan nila sa listahan. May mga ngalan ako diri. Pati ang ila lugar. No, hindi na kinahanglan. May data na ang grupo parte sa ila. Ha? Oh, Jack. May detalye na sila sinang. Sila na nang bahala. O sige. Okay ako sa transaksyon mo, Montesa. Good. Sino mga kontak? Good. Wala kasang iban nga tawa kong takon. Ako lang ang kontak. Sa akong kakuha sa order. Ako ang ma-facilitate sang tanan. Standby lang kamo. Hulat lang kamo sang order. May mga upod ako, Montesa. Mga masaligan ko gid. Basi kung pwede ko sila maupod. Pwede. Pwede gid, Jack. Pila sila? Dua. Ato sila sa Iloilo. Paano si Kalor? May edad na siya. Hindi na siya pwede sa rubo-rubo. Okay. Sige, ikaw ang bahala. May 5 ako katao nga updun mo. Wala labot sa pulis na kada may operasyon ka mo, maupod siya sa inyo. Ha? May pulis kami nga upod? Ho. Ho, Jack. Para ano? Abi ko kung wala maghibalo ang pulis sa lakat, ha? Oo, may iya siya nga papel sa kada lakat ninyo. Sige lang. Mahibalaan mo gid kung anong papel niya. Oh, sige. Jack, kinahanglan lapit lang kamo pirmi sa akon. Dikit kamo sa akon. Para kung may hilingagawon nga obra, makalakat tayo kamo. Ano? Hindi pwede nga dito lang ako sa balay? Tawagan mo lang ako kung may trabaho na? Pwede man. Pwede na. Pero hindi bala, ngaluyag mo suguran ang pagtrabaho sa suspects nga nagpatay sa kababata mo. Oh, Ay, di ko na mo, hindi ka naman palayo pa. Hindi na. Ma-facilitate ko ini.
Para masuguran ninyo, ina, tawgi ang mga upod mo sa Iloilo. Pakantuan diri. Dito ka mo tiner sa safe house. Para makilala mo man ang iban mo pagid nga mangin ka upod tsak. Kag si Kanor, paunahan na lang. Total, hindi mo man siya pag-updon. O sige na, tawin na mga upod mo, Jack. Para makasugod na kita sa plano nga dapat naton himon. ginaobra dito ni Jack Choy ni Kanor? Basta may importante lang siya nga ginaikot, Fatima. Ano gani? Kaya hindi mo siya manukit sa akon? Kag okay rin siya kuno? Okay lang si Jack, Fatima. Hindi ka magkabalaka siya. Daw ginakuhaan to siya sa statement party sa natabo sa iya. Nagabuling siya sa mga pulis para masolbar ang natabo sa iya. Kag sa natabo kay Pilo. Kagano ang labot niya sa natabo kay Pilo? Basi kilala niya ang mga suspek. Kabalo ka naman kay Jack. May mga koneksyon man siya sa Iloilo. Ay, amo bala? Okay lang siya. Hindi ka magkabalaka sa iya. Kaya kung hindi siya okay, hindi ako yan mag-una pa uli dire. Hindi ko siya pagpabayaan dito. Choy ni Kanor? Sige na. Upo na rin sa akon. Kantuan ta ang pampbot ka ginapaobra ninyo. Basi kung may kulang pa ito nga mga materyales, pabaklan ta na yun para mauma na to. Ate, sige. Sige, Choy ni Kanor.
Yes, sir. Oo, sir. Ara na dira, sir. Kumpleto na detalye. Oo, sir. Ngalan kag lugar. Ara na da. Ah. Ah. Okay, sir. Yes, sir. Sige, sir. Bye. May grupo ko doon ma-operate din sa area ko. Wala siguro ini ang ginabansa ko ni sir sang nagligad. Mamulatan na ako sa instruction niya. Stay put lang kung anay ako. Ang mga upod ko. Kay ang grupo nilang maoperasyon. Manilag na lang ako. Bantayan ko na lang ang mahimo matabo. Damo gali armas din Jack. Puro tanan bago. Kag mga babakod gidi nga klase nga armas. Oh. Kag pili na lang kamo kung anong armas ang masawaan ninyo nga gamiton. Bauti bayo. Pili na kamo. Kay ipabalik ko ng ibang nga armas. Matapos mo nga makapili. Ate o Jack. Ano lang ako no. Ari man ako no. Mga baskog manglingupon ta Jack. Puro tanan gali may mga agiman. Oh. Pareho man sa aton, may iagi naman. Akong team leader sa grupong ini. Makulat sila kung anong gusto ko matabo. Ako madalas ang armas. Gin-rekomendar ko kamo nga updon ko. Tungod luyag ko nga magkakwarta man kamo. Kag makabulig man sa pag-away sa nagalala nga bisyo, bugoy, digoy. Ate Jack, ngupod gid kuya. Amo man ako, Jack. Da kung salig sa akon sa mga tao nga nag-hire sa akon, gani hindi niya ako pagpakahuyi. Ha? Kinahanglan hindi kita magpalpaksar kata. Ate ikaw lang plastar kung anong imo namon. Kay Oo, uraw Jack. na mo na. Ikaw lang plastara. Mamati lang kami sa imo ya. Ang cellphone ko. Sige, Hello? tukar. Mutesa? Okay. Ipasugat lang ako. Maganto ako dira. Ari ni Jack. Kompleto nga detalye. Litrato, ngalan sa mga tao. Kag ang ila, tagsa-tagsa ka lugar. Ari, Amo ni sila nagpatay kay Pilong? Oo, kinbasa inadiris ang bossing ko. Ihatag ko kuno sa inyo para mahibalan ninyo kung sino ang your target. Kag kung sa diin ninyo sila kaduan. Kompleto na ina, Jack. I-implementar ninyo na lang. Sige. Saro kami masugod. Pwede na subong. Pwede na subong, Jack. Balik ka mo sa Iloilo. May lugar na nga nahanda dito para tinira ninyo. Pati na ang mga motor kag panel nga gamito ninyo. Kompleto na tanan. Amo ba lang? Si Ricardo nang bahala sa inyo. Kung dito na kamo sa Iloilo. Paano mga armas namon? May mga malagba kami nga armas, Montesa. Paano namon ini madala sa tabok? Kinanglan mangitagi kami sang alagyan patabok nga hindi kami masita sang otoridad. Hindi na problema, Jack. Sa trabaho na ina ni Noli. Ang pulis nga upo ninyo. Siya nang bahala sila. Kung paano madala sa Iloilo ang inyong mga kargada na wala sa may makakita kag masita. Plastado ang tanan na, Jack. Tanan-tanan okay na. Hindi ka na magkabalaka.
Ari ka sa maayo nga kamot.
Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginti produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.